Komentaryo Radio Philippine Standard Time in punto las 6. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod gintawag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga Shabulize City. Bag-asawa ginlabo suspect na aresto. Sa balita nasyonal, 105 kamataon na ospital bagod sa pag-alboruto sang Bulkan Taal. DOEA ginpatuban ang total ban sa mga OFW nga luyag magpadulong sa pungsod Iraq. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw, Huwebes, Enero 16, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 4 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Gintawag ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operation Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga Shabulize City, ang syudad sang Bacolod. Sa press conference sa gintinagan sa BCPO, ginpahig ni Espinido nga tuman kadalom ang problema sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod. Pahayag ni Espinido, dalag ko man nga volume sa illegal nga droga, ano kumpiskar sang mga kapulisan elect nga tuig, kag sininga bulan sang Enero.
Sulo pa kay Espirido, madugay na nga problema ang iligal nga droga sa Bacolod, rason kung nga iya ini pagatutukan. Sa piyak, sininagapati si Espirido, nga masolbar ang problema sa iligal nga droga sa syudad sa Bacolod sa madali nga panahon. Alam nyo na palaging nag-accomplish ang mga police station natin. Panay palagi ng huli. Yung nga ang tanong ng iba na media na, bakit hindi pa ba naubos ang shabu? Bakit marami pa ang nahuli? Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ginaabi-abi naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ang pahayag ni Bacolod PNP Deputy Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga Shabalay City ang syudad bangod sa volume sa illegal nga droga nga nakumpiskar sa mga bypass operations ang kapulisan. Nagapati si Familiaran nga alagyan labang ang Bacolod para makapalusot sang droga sa iban pa nga parte sang Negros Occidental. Sunod kay Familiaran, madamo sa entry points ang syudad, kag iniman ang isa sa hangkat sang kapulisan para mapunggan ang pagsulod sang droga. Sa piyak nga bahin ginpanugyan sang Vice Alcalde kay Espinido nga magdangop lamang kay Bacolod City Mayor Evilio Lunadia kung pondo sa ilang programa ang kinahanglanon. Ang kakulang sang suporta sa kapulisan sa lokal nga gobyerno sa Bacolod nakita nga problema ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Suno kay Espinido, sa una pa lang niya nga pag-abot na obserbahan sa niyang kakulang sang salakyan kag gamit sang pulis agud mapadali ang ila trabaho. Daman Espinido, kung ikumparar ang sitwasyon sa pilang kamalugar nga iyagin pangalagaran, ang Bacolod wala sa suporta nga ginahatag. Partikular pahayag ni Espinido nga kakulangan diri amo ang mga salakyan, gasolina kag reward money sa mga pulis nga makadakop sa mga durugista. Ginhatagan ni Bacolod PNP Deputy Director for Operations Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido sang 15 kadlaw nga ultimatum ang tanang leader kag miyembro sang drug group sa isla sang Negros Occidental nga magpalapit sa iya para magkooperar sa pagtapna sa illegal nga droga kag makilalaan kung sino ang opisyal sa gobyerno naghahatag proteksyon sa ila. Suno kay Espinido, tubtob sa katapusan nga adlaw sang bulan sang Enero nga bukas ang iya opisina apang kung magpakatiga ang mga ini, siya na mismo ang mangamot. Sa sulod sang 16 kadlaw ginapaabot ni Espinido nga untato na sa mga legalista ang ila ginaghimo nga magkooperar sa otoridad para sa madasig nga pagtilo sang Bacolod sa illegal nga droga. Ginmando liwat ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga hatagan prioridad ang kampanya kontra droga diri sa syudad sang Bacolod. Ini matapos nagbalik na si Espinido sa Bacolod PNP halin sa pagbakasyon. Suno kay Binyas, nagapabilin nga Deputy City Director for Operation si Espinido, kagyara siya pagdumala ang City Drug Enforcement Unit. Dugang pa ni Binyas, dako ini nga hangkat sa Bacolod PNP karon nga tuig ang kampanya kontra droga. Nagapati si Binyas, dako ang mabulig ni Espinido, agud kilalahon kag arestuhon ang mga drug group leader, law enforcement agencies, mga politiko kay ibang opisyal sa gobyerno nga involvado sa drug operation. Sang nagligad nga tuig, kapin 72 milyones pesos nga bilis ng shabu ang nakumpiskar sa Bacolod City Police Office sa isa ka tuig nga drug operations. Ginpahayag naman ni Bacolod City Police Office Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga may kakulang sa kooperasyon labi na sa paghatag sang suporta sa mga kagamitan sa kapulisan ang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod. Ginako ni Espinido nga sa una niya nga pag-abot tubtob subong inobserbahan ang kakulang sa masalakyan kag kagamitan sang pulis agud mas mapahapos ang trabaho sini. Ginkomperuan man Espinido ang sitwasyon sa pila ka malugar sadto sa diin siya nagpangalagad nga todo ang suporta sa paghatag sa mga kagamitan sa kapulisan kaagin na lamang sa masalakyan, gasolina kag reward money sa mga pulis nga makadakop sa mga drogista. Sa piyak sini nagapati sa Espinido nga mas maayo kung makahatag sang bulig ang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Samtang ginkonformar ni Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romeo Baleros nga may 6 ka mga drug group sa probinsya. Sunod sa kay Baleros, padayon ang operasyon sa grupo, ilabi na sa mga lugar nga ila ginaistaran. Dugan sang direktor, wala untat ang ila pagpanilag sa mga grupo, kag kun matagan sang tsansa, hindi sila magduwa-duha nga dakpon ang mga ini.
Masami ang inapalayag sa kapulisan nga hindi gilayon madakpan ang mga leader sang drogista, bangon hindi man sila ang nagapangamot sa pagbaligya sa droga. Madumduman sa third quarter sa talikdan nga tuig, nagpanguna ang NOCPO sa bugos nga Rion 6 sa may pinakamadamo sa nadakpan sa kasong illegal nga droga. Wala naman ginahimutig ni Philippine Drug Enforcement Agency Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga rampant ang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod kag probinsya. Ini ang reaksyon ni Gomez sa pahayag ni Bacolod PNP Deputy Director for Operations Lieutenant Colonel Jovias Pinido nga Shabalay City ang Bacolod. Samtang ginpahayag ni Gomez nga nagahulat man ang iya talatapan sa komunikasyon halin kay Pinido para sa kooperasyon sa ila operasyon sa ang illegal nga droga. Ginamonitor sa karon sang binalbagan PNP ang tao nga amo ang posible gingakuhaan sang ginapatian shabu sang 4 ka mga persona nga nakuhaan sang 2.5 milyones pesos nga balor sa shabu sa Domingo nga adlaw, Enero 12. Sunod kay Police Major Fernando Sumblingo Jr., ang hepe sa binalbagan PNP, nakakuha na sila sang impormasyon sa mga tao nga ilang ginatinguan nga madakpan. Doa pa ni Sumblingo, hindi taga binalbagan ang ining persona, apang nagpamalibad nini nga hingadlan ang ginaestaran. Naibaluan, nadakpan Sanday Hermi June Abalahon, Joe Marie Ferrer, Jobel Xiaotong, kag Yanyan Comita sa Pension House sa Barangay San Pedro sa Banwa sang Binalbagan. Sa dugang balita lokal, aminado ang Bacolod City Police Office nga may kakulang sa investigador ang napulo ka police station sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, dapat may 4 ka investigador ang tag sa ka police station, wala labot sa mga investigador nga destino sa drug operation. Dugang pa ni Pico nga ibang investigador ang naka-sick leave, mandatory leave, samtang iban ang nag-undergo sa schooling para sa ila promotion. Sa karon ang Police Regional Office 6 nag-conduct sa Criminal Investigation Course kon CIC para mapabakod ang ihibalo sa kapulisan sa ginatawag nga investigasyon sa mga high-profile case kaangay sa pagpatay kay Barangay Kagawad Romeo Canlas Jr. Kinahanglanon kag madamo nga investigador agud mapadasig ang investigasyon. Nakaangko naman sa kapilasan ang mag-asawa matapos ginpanglabo sa sitio Antawan, Barangay Canlandog, Banwasang Murcia, sa Lunes ang gabi. Ang biktima ginkilala nga Sanday Godofredo Eden, 57 anyos, kag iasawa nga si Caridad 58 anyos. Samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Ronald Villegas, 40 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Base sa investigasyon sa Murcia PNP, naglalisay Sanday Godofredo kag Ronald, samtang nagrakat pauli kag gulpi na lang ginlampusan sang kawayan ni Ronald si Godofredo. Nagdalagan si Godofredo pauli sila balay kag nabalik upod ang asawa. Apang ginpanglabo sila ni Villegas. Gining agaw dala sa ospital ang mag-asawa kag naaresto naman ining suspetsado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:13 sa mga bukol-bukol blang na nagatubo sa inyong alawas, sistema na kuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Server Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Server Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Server Capsule ang inyong alawas para nga hindi matubuan, kundi dali matubuan sa mga bukol, cyst, iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal naton sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa may Dalan Nernais at tubalan sa gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Herbal Capsule, pwede na ninyo ma-deliver sa inyo papadeliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o hindi na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. $105 kamatao na ospital bangod sa sining pag-alburuto sang Bulkan Taal. Samtang POEA ginpatuman ang total ban sa mga OFW nga luyag magpadulong sa pungsod Iraq. Ang atong kapangunan nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita kung Balitang Bayan Numero 1.
Life extend. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Kape mga ka-aksyon, ang Sandon Plus Coffee Mix amo ning aton nga ginarekomendar sa inyo. Kape ini nga hindi lang nimo ma-enjoy ang aroma sang manamit nga kape, makabulig pa sa imo ikayong lawas. Kay ning Sandon Plus Coffee Mix himo ini sa santon, soya kag malunggay kay iban pa nga medicinal herb, nagabulig ini panubo sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon o kung tinai, likaw kita sa colon cancer. So sa aton kape, Sandon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Kag pwede ni ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19 sa Detalye na sang mga balita nasyonal.
105 ka pasyente o kung naglambot na sa 105 ka pasyente ang indala sa ospital matapos ang pag-alboruto sang Bulkan Taal. Sunod kay Health Undersecretary Eric Domingo, ang 105 ka pasyente nga na-admit sa ospital bangod sa hypertension kag pulmonary complaints. Sa nasambit nga kadamuon, 16 ang gilayon nga na-confine sa ospital pila ka minutos matapos naglupok ang bulkan. Samtang naglambot sa 5.4 milyon pesos ang bili sa mabulong kag supplies nga ang ginhatag sa DOH kag ipadala sa ila units sa Calabarzon. Ginapatuman ang mandatory evacuation sa Lemery, Batangas matapos ang ginpatigan niya pagsapol sang lokal nga gobyerno ka isang banwa, kaupod ang first responders ka ang isang pulis, soldado, bombero kag iban pa. Sunod kay Lemery Fire Marshal Senior Inspector Von Nicasio, ginapabiya ang tanan ni residente sa nasambit nga banwa. Pagkatapos sini magabiya man ang tanan nga responders sa lugar. Mayara man sang ginasunod nga standard operating procedure. Rason nga hulaton nila ipapanaog ang direktiba. Nag-abot na ang dugang military trucks para sa pagbiya sa manabilin pa nga mga tao sa amo nga lugar. Magabulig naman ang Bureau of Fire Protection sa clearing operation sa mga lugar nga apektado sang abo bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Sunod kay DILG Secretary Eduardo Anyo, ginmando na sa BFP nga i-deploy ang mga fire truck kag asset sa pagkuha sa mga abo kag volcanic debris sa mga apektado nga probinsya. Doon pa ni Anyo nga sa karon dapat magbuligay ang mga ahensya sa gobyerno para magresponde. Nag-deploy na ang BFP Calabarzon sang 531 ka mga bumbero, 147 ka fire trucks, 39 ka emergency medical service personnel, kag 9 ka mga ambulansya. Dako nga bulig ang tubig halin sa fire trucks para makakas ang mga lunang kag abo nga problema sa pag-rescue kapag padala sa bulig sa mga apektado nga mga residente. Nag-apilar naman ang FIVOX nga hindi pagtandugon ang mga fissure o kung mga litik sa duta nga nakitaan sa pila ka banwa sang Batangas. Sunod kay FIVOX Director Renato Solidom, dako nga bulig ini para sa pagplano sang gobyerno sa pag-usar sang duta, ilabi na para maistaran. Dugang pa ni Solidom masami nga ginakakas ang mga agi sa mga kalamidad kaangay na lamang sadtong naglupok nga ang bulkan mayon nga ginkakas ang mga balay nga naigo sa mga bato nga nagaserbe nga buhi nga handumanan sa puwersa kag peligro sa kabuhi sang paglupok sang bulkan. Ang kasubong nga tika ang ginahimo na sang Japan kag iban pa nga pungsod nga nakabutang paman sa mga memorial sa kalamidad nga palatandaan sa mga masunod nga panahon. Ginpahayag pa ni Solidom nga sang tuig 1911 sa una pa nakita ang mga fissure halin sa San Nicolas Tubtub Tanawan nga nagakonekta sa Volcano Island kag sa karon nga nagwa ini halin sa nakaligad nga masobra isa kagatos ka tuig, hindi na dapat pagkakason ang tanda kagamiton nga basehan sa pagplano sa probinsya sang Batangas. Nagapabilin nga wala sang kuryente ang masobra 44,000 kapuluyan bangod kapadayon ng pagkaayo sang National Electrification Administration sa mga linya sang kuryente sa mga lugar nga apektado sa paglupok sang Bulkan Taal. Martes ang gabi naglambot na sa 15,579 ang fully restored ang kuryente apan nagapabilin ang assessment sang NEA sa San Nicolas kag Agoncillo nga may 12,850 kapuluyan nga wala sa supply sang kuryente. Partially energized naman ang 15,512 kapuluyan sa siyudad sang Tanawan, samtang may 16,286 kapuluyan sa Talisay kag Dorel ang wala sa supply sang kuryente. Kaginanglan pa nga mapangayo sang permiso sang NEA sa LGU, agud masulod ang mga lugar kag maumpisahan kaayuhon ang mga nagawa nga linya sang kuryente kag mga equipment bangod sang asphalt. Wala sang report nga kinawatay kay iban pa nga krimen sa Calabarzon nga may agot sa paglupok sang Bulkan Taal. Ini ang ginpasiguro ni PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Francisco Gamboa sa interview sa Campo Crame. Sunod kay Gamboa, wala man sang record nga may napatay sa piyak sa aktibidad sang bulkan kag ginpahayag nga ginkalipay ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Martes nga adlaw sang ginbisitahan ni Gamboa ang mga pamilya nga nagapabilin sa San Antonio Elementary School sa San Pascual sa siyudad sang Batangas kag nagpanagtag sang relief goods sa ila. Ginklaro naman ni FIVOX Director Renato Solidum nga nagapabilin nga aktibo ang Pacific Ring of Fire bangod sa madamo nga na-record nga mabaskog nga linog kapag lupok sang bulkan.
Ginhimo ni Solidum ang klarifikasyon matapos ginpahayag sa pila ka mga netizens ngang damlag lang aktibidad sa bulkan sa Mexico, Mount Shintakis sa Japan kag bulkan taal sa Pilipinas ang senyales nga sa karon aktibo na ang Pacific Ring of Fire. Suno kay Solidum, nagapabilin nga aktibo ang Pacific Ring of Fire bangod sa na-record nga paglupok sa bulkan kag sunod-sunod nga na-record nga mabaskog nga linog. Duran pa ni Solidum nga ang main tectonic nga nag-trigger sa eruptions, linog kag tsunami sa Pacific Ring of Fire ang mahimot tungod sa paggiho sa mga tectonic plates nga nagaangot sa mga pungsod kag archipelagos sa palibot sini kag wala ini nagauntad. Ginpatuman sa Philippine Overseas Employment Agency o kon POEA ang total ban sa mga OFW nga luyag magkadto sa pungsod Iraq matapos ginpatuman ang repatriation sa mga Pinoy bangod sa tensyon sa tunga sa Estados Unidos kag Iran. Base sa resolusyon sang POEA nga gin-issue Enero 14 ginadumili na ang pagproseso kag pag-deploy sang tanan nga OFW sa Baghdad matapos ginbatak sa Alert Level 4 sang Department of Foreign Affairs ang bugos nga Iraq. Ang resolusyon sang POAA nagwa kasunod sang mando sang DFA nga mandatory repatriation sa mga Pinoy sa Iraq nagligad niya semana pagkaligad sa pila ka coordination meeting sa sitwasyon sa Middle East. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa ato naman mga ka-aksyon ining Mighty C lang, alkaline nga vitamin C kung may problema kita sa allergies. May mataas ining antihistamine properties, ginapanubo sining histamine level sa imong lawas para nga mag-control ang allergies. Sa mga pilas daw kadugay mag-ayo, makator-katol sa imong panit, mag-Mighty C na ang alkaline nga vitamin C, manami ini sa tanan nga sahi sang skin diseases. Para sa mas epektibo pagid nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule, kag pwede na ninyo ini mapadeliver sa inyong balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo gipamatiyan ang ato nagapanguna nga mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila